Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Action Radio Philippine Standard Time, 1:39. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tagkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon.
istasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sa ginadampikan Padayon Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sa bisan anong kahintangan Mayong hapon naman sa aton mga palangga nga mga tagpalamiti kay syempre welcome sa aton pagpangalagad sa This Is My Life sa Sabado nga edisyon. Sa aton paglingaw sa inyo sa karon niya nga hapon. Pet sa 7 sa bulan sang Marso tuig 2020. Mabugnaw nga hapon para sa tanan. Nagkalipay man kita nga nagtupang ulan kahapon nga adlaw pero masubo naman sa mga nahulaan. Diba? Bisan kita nakibot sa wala untat nga pagbubo sang ulan kahapon nga adlaw, kadamo sang nahalitan. Especially nga itong mga estudyante nga nagpauli halin sa ilang mga eskwelahan kahapon, mga nagtrabaho, pauli sa ilatag sa kapuluyan, pero wala kita sang mahimo. Tungod amo nang siling sang aton mga young ones, sang aton mga may edad na, nga basta binabayi gani nga ulan, amo na siya, wala siya gauntat ang iya sinipagbubo. So, masubo-subo para sa iton man mga kauturan despite yung nagabulok ang ulan kahapon, may sunog pa nga nagluntad. Diba? Amo sina ka masiling naton, hindi ginaton mapaktan ang mga nagakatabo sa aton palibot. Gani, alert kita tanan sa mga trahedya, sa mga makahalalit nga kalayo, makahalalit nga tubig, subong makahalalit na naman ining mga virus. Ang virus nga ini, ang coronavirus disease o kon COVID-19, breaking news atubangan naton. Department of Health raises COVID alert system to code red, sub level 1. Anong buot silingon sina na. So, kinahanglan mangin alerto kita tanan. Pero inaistoryahan man naton karon kon nga agin pasaka sang Department of Health ang alert level iya sang aton sini gina-experience sa karon nga problema ila ina ginapangitaan sang solusyon o kon husto nga pamaagi nga hindi kita mabutang sa ital-ital nga kondisyon. Kag syempre man sa iton mga palengke nga mga tagpalamati sa liwat anay, Tita Wendy anay sila pagsugata sa mga na kinahanglan ang makalilingaw anay sa inyo karon nga hapon ang aton pagpangamusta nakapaniaga kamo anong sudan ninyo dira nakatapos na bala kamo sa inyo mga lalaban kang mga hilimuson, mother dear. Ay siling Tita way ka lang kabalo ano oras kami nakaabot kagabi sa amon panimalay. Iban gani nag-share, nag-post sa social media, halin sa trabaho, lakat-lakat pa kadto sa paradahan, halin sa paradahan, wala sa lakyan, lakat-lakat ang ginasunod nga rota pa kadto man sa ila sini lugar, amat-amat puno ang mga salakyan, pero laka ang nagaagi, tungod nga tungod sang baha, tungod sang trapiko. Ina problema man sang aton sini gobyerno lokal. Tanan nahulaan kahapon ang masakit pagin nga nakuha naton nga balita syempre atong lapsag nga 5 months old. Pagkakita ko sang picture ba basta may balatsagon kag di matandog gid no. Lumaw gid ang mata mo. Namakon mo 5
5 ka bulan nga bata ginbilin sa aboy-aboy sang iloy. Duyan, aboy-aboy na. Kaya ano muna, kay tungod mabaskog ang daludo sang tubig na ano ang balay dalang anak. Aga na nakita, wala na kabuhi. Masubok kang masakit ina sa isa ka iloy, sa isa ka ginikanan, sa isa ka pamilya. Amo na sa karon nga panahon di kita magsalig. Kag tungod man sini mga pagulan-ulan halong man kita na sa epekto sa mga pagbaha-baha kag kung sige-sige pagidang ulan, suno man sa aton Weather Bureau ang pag-asa ang ilalang gid ginapaandam sa aton kinahanglan mangin alerto kita. Kinahanglan nga magbantay kita sa mga posible flash floods, mga pagbaha-baha, landslides o kung pagkatibag ng sanduta, inang mga kauturin naton nga nagapuyo sa mga low level bali sa mga manubo iya nga lugar nga may mga matag-as dira iya nga bukid or masiling naton bulubak-hulod daw something na amo sinana ang paghalong ada gihapon sa aton halungan nato nga aton sini pamilya. Kinahanglan mangin alerto lang kita, ha? Relax lang kamo dira, samtang ara kamo sa inyo mga transistor radio, samtang si Tita Wilma, ari naman nga magadulong sa inyo sang pilaman ka mga kalingawan, pilaman ka mga informasyon, pilaman ka mga makabulig sa aton karon iya nga hapon. Sa aton man mga kauturan dira. Sa Facebook Live, ara lang kamo da si Tita We, ari man di, ha? Relax lang kamo dira kay bulubalik doon lang na ni Tita We inyo dira mga mensahe, ang inyo man mga greetings, ha? Kag sa syempre sa ito naman text hotline tungod Sabado subong adlaw mabawi-bawi lang si Tita Wilma. Ara nga itong text hotline sa 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Pwede ka mo dira makapadala sa inyo sini mga greetings kag inyo man mga mensahe nga luyag ipalabot kay Tita Wilma sa karon iya nga hapon. Tubtub-tak na stress kita gani, relax lang. Kag antes man ang pila naton ka mga informasyon nga i-share sa inyo karon nga hapon. Since Sabado subong, hindi tanay maghagay problema. Tita We, no? Kaya makapoy sila sa ilang mga ginapaghimo sa sulod sa nga tagsa kapanimalay. Ang aton mga hilimuson. Dahil sa mga ginabaha pa, bawging kapoy man sila sa nga pangdagnas. Kag, ano pa gani, pangdagnas, kag pangpanguan sa mga lunang sa ila sini nga mga salog. Kag paghimo iya paagi. Kung paano, Tita Wilma, malimpyuhan ang wala pa yan naghubas nga tubig sa ila sininga atangan nila. Ha? So, istoryahan taman sa sininga hapon, pilaman, nga luyag man natin ipalabot sa ining mga mag-besi-besi bala sa mga millennials naton subong niya panawag nga mga besi-besi na ang mga friends naton BFF best friends forever hindi naton malikawan akong kisa may mga misunderstandings. May mga bagay-bagay nga mangin rason kung nga nagakaguba ang pag-abyanay. So, dapat kahibalo kita kag para aton man malikawan. Ina para nga, kung gina-treasure tang friendship nga ginatawag inon. Kag isa pagid since man sa bulan subong sang Fire Prevention Month, sa nahambal man naton Tita Wilma, bantayan man naton ang pilaman ka tips nga ma-share naton kaya ara kamudra sa inyo panimalay kabataan kag ginikanan, bantayan yung gid ina kag syempre ang aton horoscope nga ginapaabot man karon iya nga hapon. Karon nga adlaw. Plus, ang atong sini mga lucky numbers kag lucky colors. Pero antes man, si Tita Wilma iya magpadayon. Dali, gid lang, kay may dulong kita sa inyo nga isa ka flash report. Action! Flash! Report! Okay, isa ka flash report. Gikan sa San Carlos. Ay, shooting incident. Sa atong linya si Action Stephen. Preskito Action Stephen. Yes, Action na Wilma, may utugid no sa anon na bukitag palamati. Live kita diri karon na Action Wilma sa isa ka shooting incident nga natabo diri sa may Dos Hermanos, barangay 4-3 no, barangay 3 San Carlos City, Negros Occidental. Okay. Sa karon ari kita diri mismo Action Wilma kag kini isa ka shooting incident sa diin ginsulod sang ining suspect mismo sa panimalay nga samtang nagatulog ining biktima
sa iya gid kwarto. So ginpuwersa gid Action Welma no pagsulod sining bertahan diri mismo sa entrance nila kag didto ginsulod pa gid siya sa iya kwarto mismo samtang nagapahuway ini nga nagahigda ining biktima nga ginkilala naton nga si Mark kining si certain Mark pa karon no A certain Mark, wala pa pilyado. Yes, a certain na Mark Dihos, suno pa sa aton kapulisan diri karon Action Welma kay ari kita diri mismo samtang naga-investigate ang aton kapulisan si Mark Dihos, Action Welma. Okay. Ang ining victim kag suno sa subong no sa panaysayon sang iya live-in partner nga ining iyang nga live-in partner nga ining si ang victim nga si Mark isa ini ka drug personality kag natukhang manini Action na Welma. Oh. So, yes, Action Welma. Bukod silingon, sorry, Action Stephen. Ang live-in partner ang nagsiling, nga ining biktima nga si Mark Dihos, isa ini siya ka drug personality. Nakagitok ha? Yes, okay. yes. Sa karon nga sa iya diri nga gina-open up ang iya tanan nga istorya nga nagbag-o na kuno no. Nagkuha na ini ang iyang live-in partner nga nagbag-o na nga hindi na magpadayon sa sining ining buluhaton nila binasa illegal drugs. So kani karon na padayon pa ning iyang statement diri nga ginahatag sa aton sa kapulisan nga sa diin nga sa iya pagpag-o. So wala sila maguna-una no nga matabo ini karon nga insidente nga diri mismo nga ginsulod kit siya mismo sa sining panimalay kag wala man nila nakilalaan atong suspect Action Welma sa karon right after the incident. At large pa. Ini kaigo sang bala gid Action Welma sa ulo no. Pila Action Stephen? Pila ka igo? Tatlo bala gid ang pagtiro sining suspect tatlo gid ka igo no sa ulo Action Welma gamit ang caliber 45 sunod ni sa aton kapulisan sa ila pag-investigate sa na-recover diri nga mga empty shells kag ari diri karon. Okay. Oo. So sa karon na Action Welma no ang victim gindala na dito karon sa San Carlos City Hospital sa San Carlos Doctors Hospital for proper naman nga kuan dito sang findings sa aton nga medical legal. So karon no Action Welma siguro ma-update lang naton ang dugang pagid nga information halin diri sa iya live-in partner sining pangitabo karon diri sa natabo ini by the way Action mga ari karon aton na kapulisan diri mga alauna no inigit lamang nga utlo Action natabo ining incident. Why pa dira nga ito mga kapulisan? Yes, Action Mama. Why pa dira sang kapulisan nga nagapatigan sa investigasyon sa siningation Action Ari Stephen? na Action Welma aton kapulisan sila ni Police Staff Sergeant Jake Caballero ang aton na duty investigator sa karon nga nagagather sa ining investigation karon diri sa pamilya sa ilibin ang iyang living partner diri sa ining lugar Action Welma. Okay. Sige Action Stephen. Okay, so una sa balita, una sa aksyon, ini si Action Stephen Peresquito sa Bacolod, Action Radio. Mga ka-aksyon, mga palanggan ito nga mga tagpalamati wala gid lang mga madugay ito nabatian sa Action na Stephen Peresquito. Halin dito sa Ciudad San Carlos sa may Dos Hermanos Barangay 3 nga sa di nagluntad ang isa ka shooting incident. Nga sunuman sa report nga puwersa ginsulod sang suspetsado ang biktima nga nagahingalan kay Mark Dihos. Inaya suno sa panaysayon sang live-in partner sining biktima. Nga suno sa iya before o kung antes man naging drug personality ining iya live-in partner o kining biktima si Mark Dihos kag nakaagi naman gani tukhang no pero nagbago pa. Pero ang suspetsado sa karon padayon pa nga at large. Hulito neto na investigasyon sang mga kapulisan dito sa siyudad sang San Carlos kag bantayan pagid ang dugang nga mga detalye ang utiya sa among nga hitabo sa pila may neton ka mga public affairs program. Ay, 1:57 Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga nagahulat dira sa resulta sa aton 75th weekly draw para sa ito naman promo ang ACS Millones to 1-20 promo sa diin gahulat sila kung sino makabaton sa tag 1,500 pesos nga cash kay nga tatlo ka winners ang magabaton sina tag sa iya ka Sabado, di ba? So hibaluon nato nina karon kag sa nagapamangkot relax kag sino pagid ang pulo nga makabaton iya sang ACS gift packs. Okay. Pero kinahanglan relax lang kamo dira anay
Antes pa man ang aton matahong nga lalantunon from Sharon Cuneta, the megastar, Forgive and Forget. Forgive and forget. Forgive and Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negro sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. No, Forgive and Forget. Siyempre, ano ba daw kadugay nang gilabing wala ta kabati sa tingog ni Shawi, no? So after Forgive and Forget, siyempre, ara naman, no, ang yasining amanan both sides now. Pero abi ninyo nasiplatan ko di sa breaking news from the Inquirer, ha? Kung nadumduman ninyo, kung di kahapon ang update natin ng Kaina, ang ika-4, tubtob ika-5 na ton nga panibag-o nga kaso, confirmed cases ng COVID-19, coronavirus disease. Kahapon to na pagwa, tapos hasta kainagin balita. Ang breaking news naman subong, magluwas nga pasaka ang COVID alert system sa code red sub level 1
Atong isa sa duha kahapon. Kay ti kahapon 62 years old ang isa to mo, no? Ang isa ka 62 years old nga confirmed kahapon ang iya sini asawa. Ay, ang iya sini asawa ginconfirmar man sa Department of Health nga infected man sa COVID-19. Nga sa karon ginakabig na ang kabugusan nga kumpirmado nga kaso sa ating pungsod, 6 ang kumpirmado iya nga kaso sa coronavirus disease 19 suno sa Department of Health. Hindi lang kita magkaalarma, hindi lang kita magkahadlok. Magpangamuyo kita kag magsalig man sa ikasarang sa aton gobyerno kag magluwas sina ara man sa aton kaugalingon ang paghalong. Nga kinahanglan sa nahambal na ni Tita Wilma, proteksyonan ng aton tag sa kakaugalingon, di ba? Kinahanglan himuon gid naton ina. Na? Himuon tagid. Una-una ang ilyave, dira is ang katinlo mo sa aton mismo kaugalingon isa-isa. I-remind tudluan ang tag sa kamiyambro sang pamilya, ang aton sulod sang panimalay, ang palibot sang aton panimalay, ang aton mga kaingod, ang aton bugos gid nga pamilya, inform gid nga maghalong, kag hindi lang anay maghagay-lagaw sa mga lugar nga damo tawo, di ba? Ang hambal sang aton sini Malacañang kay ginisiguro ya sa Malacañang mo nga handa ang gobyerno nga hatagan sabat ini nga threat sang COVID-19. Siling pagani sa nga Malacañang matapos maka-record sang panibag-o to nga duha kahapon ti wala pa na siya, wala pa kay tibag ulang nagsulod ang dugang nga isa nga asawa sang isa nga siling ni Presidential Spokesperson Salvador Panelo, wala dapat ikaalarma ang publiko kay nga handa ang gobyerno na kinahanglan gid man nga mangin handa kamo. Kag may naplasta naman suno sa iya nga mga protocols kag natalana suno sa iya nga aprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang request kung pangabay sang Department of Health para sa 2 billion pesos nga supplemental budget nga igaalokar para sa paghatag sabat sa COVID-19. Wow, hopefully kabay pa, no? Sa una nga kahigayunan sa nahambal na naton, on record, Pinoy positibo sa COVID-19 diri sa pungsod. Kag sa nahambal na to kahapon, isa nakabiyahe outside the country, may travel history siya, ang isa wala. Kag pagkatapos sa nasiling naman naton, sa gin-report kag yan ni Action Dorel, kung nabatian ninyo kay Action Rex Cantong, ang isa iya ka kumpanya, atong isa ka kumpanya balatawi nga isa ka empleyado nila nag-positive. Abi ninyo sa Navotas City sa Lunes, sa Lunes wala klase sa Navotas City tungod sa threats ng COVID-19. Amo inagin pagwa didto, na inaang hambal sang mayor nga si Toby Tiangco inabangod sang threats ng COVID-19. Kag sakop sang suspension sang classes ang tanan nga mga level, from kindergarten until college, public and private schools. Amo na giniang nga hambal niya sa alkalde niya, ako nagapangabay sa DepEd nga automatic passing para sa tanan nga mga estudyante for this school year tungod sining COVID-19, tungod sang iya kabalaka sa mga kabataan. So hulaton man naton ang development angot sini. Hindi man kita gusto. Kinahanglan lang gid, hindi man kita magpanik, kundi magpakatawhay kita, magpamensar kita kung anong mahimo naton nga kaayuhan para sa aton kaugalingon kag sa aton mismo pamilya. Kinahanglan gid naton ina. Kag hindi lang ina dari sa aton sa Pilipinas, kundi halos bugos na nga kalibutan. Hindi bala? Yes, Tita Wilma. Sa South Korea, gani ang ginhimo, isa sa ila sini mga pamagi nga ginhimo, tungod mas nagalapta pagid ang COVID-19. Ang kwarta to sa South Korea, ginsunog nila. Nagdesisyon to yung ila Central Bank, na sunugon o kung i-quarantine, duha ka simana ang ila sini kwarta, i-quarantine, hindi gani isunugon para matapna ang paglaptas ng virus. Sa report gani sa Reuters, ang hambal sang Bank of Korea nga ay Diyos ko, ginabulad nila sa initan ang mga kwarta, ginapainitan gid nila antes ibalik ya sa sirkulasyon. Kay nga nahibaluan nga 6
1,284 na ang kaso sang COVID-19 sa South Korea. Masiling sila gani ordinaryong proseso iya sang Bank of Korea nga painiton man tuod ang kwarta, ang mga kwarta sa central bank nila sang tubtob 150 degrees Celsius sa sulod sang duha tubtob 3 ka segundo kag ipabilin ina dira for 42 degrees antes nila himuon pati gayunon ang packaging sang mga ini. Kay suno sila para sa sina nga pamaagi matinluan ang kwarta. Kag inistrikto Manila ang proseso sa pagsunog sang mga mahigko nga kwarta nga makolekta sa nagkalain-lain nga bahin sang ila pungsod. Na inaisa Manila ka precautionary measure para nga hindi maglapta kay kadasig didto sa ila. Na amakon muna ulihin na lang gani sila ya nakaangkon sang nagpositibo, di ba? Ako naglabot na 6,284. My God. Kag magluwas sina, bisan dito na gani sa Vatican, may record naman sila. May COVID-19 naman dito. Na. Kaya nga, nagpositibo sa mga masakit ang isa ka pasyente. Ang hambal gani isang spokesman sa Vatican na si Matteo Bruni, nagpa-check up sa outpatient services sang Vatican ang mga pasyente tungod dira gin-suspend anay ang operasyon sang outpatient services ang mga clinic kagin paidalom ini sa sanitation. So far naman subong kay na disinfect na sanitize, nagpadayon naman ang operation sa emergency services ng among clinic. Kag napahibalo naman sa Vatican sa Italian health authorities ang pag-angkon sang unang nga case sang COVID-19. Kay ti kabalungan ni kita nga bisan ang Santo Papa, di ba? Na ilaman ginahalungan. So pila ina sang aton man mahatag sa inyo nga updates nga kinanglan mangin alerto kita subong. Kinanglan mangin mahinalungon kita. Sulito naman akaw ni Tita Wilma ang mga dapat naton himuon para nga malikawan naton ang makamamatay nga virus, ining coronavirus nga ini. Kag antes man si Tita Wilma man magpadayon, anay, relax lang kamo ha, ma-commercial ako sa makadali kag magbalik pagkatapos ani. Mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon patayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo patayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkolon kag negrosanon inyong pamatian stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita
nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Banwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang aldaw. Alas 2:16 kag sa iton man ni mga kauturan sa inyo pagkinanglan sa mga matahom kag mga priskaman nga mga bulak ara lang sa likod sa Bacolod Bay Center. Ha? Sa likod sa Bacolod Bay Center ara dira ang Ferrero Street, ara nahamtang ang Christine or Jenny and Christine Flower Stand. Pero pwede man kamo magka-contact sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Tara si Maymay kung si Tintin nga mag-entertain sa inyo sa mga inquiries. Ako na naman nga mga events nga gusto ninyo dikurahan sa mga preska ka mga matahom nga bulak, ara lang, na? Hapos kadtuan, hapos kontakon. Alas 2:17 Action Radio Philippine Standard Time. Sakit sa tiyan, sakit sa kalawasan, kag sakit sa puson. May ara ka man dira sa katul-katul kag mga skin allergies. May ara ka man sa mga skin diseases. Santon Plus Herbal Oil na ina mga kaaksyon. Ang Santon Plus Herbal Oil mabakal sa mga butika kag pwede man mabakal online o kung hindi gani, magpa-deliver mismo sa inyo balay. Pinaagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusugan Yan Facebook page. Ang kalusuganyan.ph
DOH ang isa ka autorisado nga online distributor sang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Products kag Klinika de Alternativo Medicina. Kag syempre nga ito naman DTX 500 capsule, ina naman para sa complete management sa aton sa liver o kung sang aton atay kinanglan mangin healthy ni para kita mangin active adlaw-adlaw. Ang DTX 500 capsule sa nasiling na neton ay may detoxifying compound nga mo nagatinlo sa aton sa ni atay. May mga active ingredients man, may phytochemicals kag antioxidants ina pangontra naman sa liver inflammation o kung paghubag sang aton siniatay. Ha? Kinahanglan tipigan, kinahanglan proteksyonan kag protektahan ang aton sini liver. Na pwede naton ina mabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar, kag syempre, diri naman sa amon sa syudad sang Bacolod. Pero ang pinakamahapos subong, kung kinabudlayan ka o magkadto sa butika, pwede ikaw makalagin sa www.kalusuganyan.ph kag sa Kalusugan Yan Facebook page. Ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule among Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag ang Klinika de Alternativo Medicina. Alas 2:19 Action Radio Philippines Standard Time. Dali gid lang tawe, pasiplatan taan ay dali gid lang ha. Good PM Tita We, liog lang ko tamyaw family ko Baldovi, Pagaduan, Hipolani family, Parkon family, Malan family, Gallego family, kag sa duha ka mabuot namon nga kagawan. Alex Apungan, Lloyd Bituon, diri sa Shanda Alicia, salamat, God bless. 1685, madamong salamat kag mayong hapon man dira sa inyo. Action Wilma, tamyaw lihog sa akong hinablos nga si Clarissa. Clarissa Mitch nga gatan a video sa cellphone. Salamat gid. Inday Wilma sang Isabella 3328. Tita Wega, monitor ko sa program mo. Bago lang brown out sa amon. Mayo lang may battery radyo ko. Waay baha di sa amon. Kay jutay lang ang ulan. Aha, si Inday Lani Heromiano ni Sang Tapasca Peace. Thanks, Git. 6609, maayo sa inyo. No, dili sa amon, puwerti, Git. Subong nagama't-amat naman dulum ang kalangitan. Hutikan, tana siya karon. Napaamok na iblaw. Ay, good PM, Tita Wilma. Mati lang kami diri sa program mo. Pwede plug number ko. Ngita lang ko text mate. I'm Oliver. Salamat, Git. Palihog sa nagapangita sang text mate. Hindi lang ka mo manghalit, kundi mga amiga, mga amigo lang. Kalingawan lang, ha? Okay? Hindi paghaliti ang iban. Sa gusto makik-friend kay Oliver Arias, cellphone number 0946-619-0296. Again, 0946-619-0296. Maayong hapon, liwat ito. Tamiya ko lang liwat family ko from family Gabalda dira sa Agisan, kag family Tuteca dira sa Saray, Timamaylan, kag sa Kabangkalan, Titawe. Greetings from Coralut, Tutica, sa Victoria City. Mayong hapon. Relax lang dira ang ara sa iton Facebook Live, dugay-dugay lang anay ka mo. Ha? Alas 2:21 Action Radio Philippine Standard Time. Katuan tayo na nga itong sini mapaambit sa inyo sa siniiya nga hapon. Ang makuhaan man naton sa nga pagtulunan na para sa itong sini mga kauturan sa isa iya ka klase sang relasyon. Ha? Ang pag-abyanay na. Kay kabalugi kita sa mayara, iya nga ang friend mo halin sang gagmay pa kamo hasta subong mo. Mayara ka mo na. Yan. Ako ya mayara ko na nga hasta subong migahay gid kami gyapon. May ara man nga amigahay or amiguhay nga sa kalawigon sang ila maayo nga relasyon, may ara gid ya pagtilaw nga kun hindi gani ninyo malampuwasan, nagakaguba ang relasyon. Di ba? May ara man na, no? Kadamo sang mga rason kung nga nagakaguba ang ginitawag pag-abyanay or friendship. So, kinahanglan, subong yang ginagamit nga term sa itong sa mga millennials, beshi, di ba? Yes, besh, di ba? Gani, paano ina nila malikawan? Paano natin ina malikawan? Ang aton best friend sa forever, hindi man madula sa aton. Kung kisa gani, friend ta kung kaisa, ang feeling naton, do sobra pa gani sa utod naton, experience niyo man na,
Yes, Tita Wilma. Okay, ang sa aton man na nabasahan, no, nga gusto ko man i-share sa inyo, bisan ano kadugay, ano kasadya ang inyo sininangin relasyon, ang inyo pag-updanay bilang mag-abyan, hindi gini madula ang mga di pag-intindihanay, di bala? Di pag-intindihanay. Do pareho man sa mag-asawa kang nagahigumanay mo nga once gani nga ma-resolbar ninyong problema, nagabakod man ang inyo friendship, di ba la? Pero kung kaisa may ara, gid nga bisan gamay lang daw mautod gid yon na depende ina sa mga natungdan. O kung may ara man nga hindi mag-intindihanay, nga hindi mayong ending sang ilang friendship, nagakaguba mo na tawag nila subong nga FO. Anong FO? Resulta sa FO or friendship over. So, meaning, wala na tsansa nga maging maayo pa ang relasyon bilang mag-abyan. Tama na siling naton nga bisan childhood friend naton, amiga-amigo naton, halin sang gagmay pa kita, hasta nga nangin updanay sa pag-eskwela, elementary, college, updanay gihapon, klasmitanay pa na ha, hasta nga maging college buddy mo siya, o kung may ara man nga nangin friend ka mo, nakilala mo lang sa trabaho, pero nangin madasig ang closeness nyo, tungod compatible ka mo na makabig na ito nila sila nga isa sa mga klase sa nga mga tao nga importante man sa aton kabuhi. Ang abyan. Inang abyan nga hindi lang sa tinaga, hindi lang abyan nga nagakawas sa aton mga bibig, kundi abyan nga matuod-tuod. Abyan nga kun ara ikaw sa ups and downs sa imo kabuhi, ara agad siya. Abyan nga kun anong wala sa imo, kag kun kinahanglan mo kag may ara siya, nagabulig siya. Unong na tawi ang tawag yapon tawi, di ba? Pero insakto na laka kakakita sang abyan nga matuod-tuod. May ara abyan nga hindi lang tayo maghambal sang mga hindi namin nga mga friends sa mga nami lang mga friends no? Inang abyan nga dira mo gid siya matakos mo. Nga kun ara ka sa kapipitan, kag kun ano, ikaw para sa iya, kag kun hindi ka nami sa iban nga friends, pero sa iya ginbato niya kun ano ikaw, true friend na siya para sa imo. Good na siya para sa imo. Makabulig na siya sa imo. Hindi lamang sa mga material nga bagay, kundi sa mga ganaga katabo man sa imo kabuhi. Amo na bila masiling naton nga mangin kaupod naton or kaupod naton sa nagkalain-lain nga mga moments kag milestones sa aton kabuhi diri sa kalibutan. Pero sa totoo lang tawi kon lang taon tang other side bala. Ano bala ang mga rasones? Ano ang mga kabangdanan kung nga nagaresulta sa FO kon friendship over ang pag-abyanay. Nga nagaamuna kadamo rason kung ako lang bi pamangkuton pero gusto ko isa-isahon man ni ang akon nga luyag i-share sa inyo na una nga akon diri nakitaan nga kayo ang pagkaguba sang pagsalig ang trust trust nga TRUST pagsalig kung sa aton pulong pa. Pero pareho man sa gihapon sa relasyon sa magnubyahanay kag mag-asawa. Nga kun maguba ang pagsalig ni mister, maguba ang pagsalig ni misis o kun ni girl or boyfriend, why na love, di ba? Muna sila nila, kung maguba na ganing pagsalig, bisan ano pa ka-importante sang tao sa imo, nagabag-ugid. Kag may pagbag-ugid sa inyo sinerelasyon. Bisan ibalik naton nobyahanay or mag-asawa, di ba? Ano pa sa mag-abyanay? Mayada kung kaisa nga sala nga mapalipas naton, di ba? Nga da okay lang, da wala iaagi nga nagaaligot-got ka pa sa kaibuturan sa imo baletsagon. Pero may ara kung kaisa nga bisan sa gamay lang nga bagay kung masentruhan ang imo baletsagon, ay nay ko po. Totoo na. Kay nga sa tutuod, ang trust nga ginatawag, ang pagsalig, amugid ini siyang pinaka nagapangunang ingredient para nga magbakod ang relasyon bilang mag-abyan, bilang mag-asawa, bilang nobyahanay, di ba?
Kay nga, kung may agi na gani, kung may sakit na, kung may pinalian na, kung baga sa mga pilas, amo na nang ginahalinan sang amat-amat, nga paglasay, amat-amat nga paglayuay, amat-amat nga hindi na nami ang inyo relasyon sa isa kag isa. Kag tandaan ginaton, once and trust, kung pagsalig na gani ang mabuhinan, kabudlay ibalik into 100%. Totoo, sino na kaya experience na sa imbis ang isa mag-asawa, di ba? Nagresulta sa pagbulagay, tungod wala na salig si Mrs. kay Mr. Tungod sa kabataan, himuan paagi, nga makabalik si Mrs. kay Mr. Oo, mabato ni Mrs. Pero lain na, di ba? Aghadag second chance sa hubby. But then, may lamat na kung sa Tagalog pa. Kung sa pilas may pinalian na, hindi na 100% or 101% ang trust ni hatag ni Mrs. sa iya. Ti ang nakabudlay kung maguba ang pagsaling. Kaya ginang tama, bala ka mahingaliton nga klase sang abyan. Iset aside na natawi ang nubya, hindi tani pag-intra ang naganubyahanay kag ang mag-asawa sa pag-abyanay, ha? Para makafocus ta. Hindi ka dito halos-halos, di ba? Magkapareho man lang. Okay. Inang friend nga mahingaliton, hindi mo na makitaan mo kung ang trust mo ara sa iya. Do ka nami man lang, ha? Amo na siya ya ang tama ka mahingaliton nga klase sang friend, inang tipo bala nga dawala pulos ang mga nahimo mo, ang na-contribute mo sa iya life, ang mga nabulig mo sa iya. Ang tanan nga nahimo mo sa iya, why na to kita tungod sa isa lang kabes nga pagbalibad mo sa iya. Anong pagtawag mo na? Mahingaliton. Ha? Tama sa ka mahingal. Kaya gusto ya, it's better to give and receive lang siya nga receive. Gusto niya, baton lang siya nga baton halin sa imo. May isa ka bes, nag-expectar siya from you pagkatapos nagbalibad ka. Kahit sa tutuod lang, wala sang malain kung maghatag kita mo. Hindi wala sang malain kung maghatag kita pabor sa aton amiga or amigo. Kaya nga, part na isang pag-abyanay, ang pagbuligay, ang pag-unungay, ilabi na sa tion sang kapipitan. Pero may ara gid mga instances nga ang iban ginagamit ina para nga maghingalit iya sa iya amiga or amigo. Gani ang ending, disgustuhanay, away, tubtub nga, madulaan na kamusang gana sa isa kag isa. Kag magsiling ang isa, why nakulabot sa imo. Kaya nga, why na siya kwaon sa imo. Amo na mga mahingaliton nga friend. Isa man ina sa mga rason kung nga wala naga last longer ang relasyon bilang mag-abyan. Isa pa gyud ang kakulang sa komunikasyon. Diba? Pero magsiling kakulang sa komunikasyon, subong iya nga ara ng internet, diba? Ang social media, kahapos, bisan layo ang friend mo, makakomunikar ka mo gihapon. Bisan message lang. Kamusta ka na da? Hello. Have a nice day. Mo na mga mo lang nga mga greetings, pabatsyag ka nga ra ka. Kung lain, kapimpa kung lain matsyag sang friend mo, ipabatsyag mo gyan na. Nga bisan paano na, bisan sa text lang, sa message lang, kung di ka man katawag, ara ka nagapabatsyag sa iya. Kaya nga, makabulig pa ina sa pagpaayos ng iya pamatyaga. Kag sa tutuod lang, samtang nagaedad, nagadamo, kag nagadamo, nagadugang man ang atuntag sa karesponsibilidad sa kabuhi. Ilabi na kung hindi na kamo mga dalaga kag sultero, kung ikaw may asawa, kung ako may bana, kung kaisa imo na pa na, tutuod na siya, experience, ha? Imo chimpuya, to na lang sa, why mo na kuya gina, sa pakway, hindi, may responsibilidad kita tagsa-tagsa. Ti siyempre single pa siya, ikaw yung may bana na, siya single pa. Ti siyempre, may limitasyon na ang panahon. Nga kinahanglan,
makaintindi ka man sa sitwasyon sang amiga mo nga may pangabuhi na or amigo mo. Kag ikaw naman, friend, intindihon mo man ang amiga or amigo mo nga wala pa pangabuhi. Kay ti napangita man ninyo ang isa mo napangita yaman na ang presence sa inyo pag-unungay, inyo pag-istoryahanay, ang inyo paglakwat sa hanay, di ba? Na isa man ina, na? Kag ang inyo man mga schedules, why nagasalalanto, kung ano mga plano nyo, nami plano nyo, then suddenly hindi madayon tungod si boyfriend, tungod si may girlfriend, amo na, nabudlayan na, kag daw hindi na kamo makikita ay, wala na balita ay sa isa kag isa, kung kaisa nagalas anay, ano nga, nagalas ayanay na muna sa, na do wala na gana, kay tungod sina. Bisan nga may mga friendship nga nagaka-survive sa among sini nga mga sitwasyon, may pila nga nagakadula nga lang. Di ba? May ara nga nagakadula lang. Pero, kung i-work out naman sa isa sa ila, nagapanumbalik, pero hindi na that intimate daw, hindi na parehas ni kanami, ka-close, amo gina siya niya. Kaya nga, wala na kamo komunikasyon, kulang na ang inyo nga pag-istoryahanay. Kag ari pagyed, isa sa mga rason nga wala man nagadugay, kag nagakaguba ang friendship. Kung ang isa sa inyo hindi makahibalo mamati sa sides ng isa, kaya nga ati, ang tagsa-tagsa sa aton, may kaugalingon man yung nga personality mo, di ba? Lain ang kinaiya mo, although nga compatible ka mo sa pila ka bagay, ang isa makapaumod, kang mag-ayuhay, okay lang na siya. Pero there are times man kung kaisa, ang aton nga mga diferensya, amo man ang bagdansang di pag-intsindihanay. Di dapat intindihon man sa tagsa-tagsa nga may mga differences man tamo, na may mga differences man ang isa sa aton, na lain-lain ang aton mga perspective iya o kung paghangop sa kabuhi, kag sama-sami amo man ini mga rason kun nga makaangkon sang problema sa tunga sang mag-abyanay. Pero kinahanglan tun-an man naton kag batunon man naton ang diferensya sang isa kag isa kung gusto naton nga maglawig kag mangin maayo ang aton relasyon sa aton friend. Di kung ikaw hindi ka makatuon kag hindi mo mabaton kag hindi ka mamati sa pihak nga bahin, let's say kung may ara iya nga hindi ka mo pag-intsindihan ay sigurado FO ang resulta sina. Friendship over ang gwa sina. Kagabi makasiling tana bala nga tapos may ara pagkid madugang pagid ko hasta lang dang iya may ara pagkid nagakaguba ang friendship bisan halin pa kamo sang gagmay asa nga nagdalag ko asa nga nagpangalangabuhi kamo kun kwarta na no kung kaisa sa gamay lang na parehas bisa aton makautang tayo 100 lain na buot ako hindi ta mabayaran. What if magidutangan ka linibo pagkatapos hindi kaya pagsapakon kwarta lang na hindi ta na madala sa piyak nga kinabuhi kung mapatay ta di ba? Amo na siya kung kaisa ang isa man sa mga rason nga nagakaguba ang maay nga pagtamdanay sang mag-abyan. Kay nga ang may utang nagalikaw na hindi istorya lugay-lugay nalin sang gagmay migahay ka mo miguhay ka mo paintsindiha lang siya kun nga basta importante ginadumdum mo nga utang is utang. Ang bulig is bulig. Ang hatag is hatag. Amo na disang importante ang openness sa magtimbang nga bahin. Kaya nga dapat man na nga mag-intsindihanay kamo nga mag-abyan sa nasiling na naton, di ba give and take, unungay, intsindihanay. Amo na iya kay ara dang love, di ba? Pagsalig sa isa kag isa. Kag-abi ninyo makasilingid kita nga maswerte ang mga tao nga until now mabakod ang relasyon sa ila mga abyan. Happy gid ta sina. Kaysa tuod-tuod lang mas mabudlay makaget over sa friendship breakup sang sa romantic breakup. True, agree ko da. Break mo da sa nubya kag nubyo mo. Ano man lang na iya? Sakit, ligad, hibi, amo na. Pero kung miga mo or migo mo bala, not necessarily nga nubya or nubyo ha, kung miga as friend kag ang katubo-tubo mo gid kabudlay-budlay gid makaget over. Tandaan lang gid naton
Tandaan lang ginaton nga mang di pang intindihan ay mga away-away, kabahin lang ina sa mga pagtilaw sa aton kabuhi. Nga dapat matunaan naton ina tanan. Matunaan naton nga malampuwasan ina. Nga wala kita sang eksakripisyo kag imutang sa alang-alang nga sitwasyon. Wala sang anuman, wala sang sinuman. Ang importante is ara ang aton sa gihapon pagpalangga, pagsalig sa aton sini abyan. Di ba? Alas 2:38 Action Radio Philippine Standard Time kabay pang ang iba na ito ng mga kauturan dira naka-relate man sa topic natin ginistoryahan subong. Kung ako pa man ko tonyo experience ko man pero until now may ara man FO may ara man kita nga until now nga mga friends that they are gihapon nagapabatiyag sa aton palangga naton do halos gani kung kaisa utod naton do sobra pa gani sa utod naton di ba na-experiensyahan nyo man ina kanami lang amo na damo ano siling tanan damo kita friends may ara nga friends lang naton at the tip of our tongue may ara gid nga friends naton as tagit sa aton heart kay makilala mo man kag mabatyagan mo man kung ano siya nga klase sang abyan para sa aton di ba? May ara nga nagalabay lang sa imo nga daw sa wala lang friend miga ko na siya okay pero di ba mabatyagan mo kung ang friend mo nga ina masaligan mo or hindi di ba kag mag-istorya ka sa iya may limitation kay da may gina-control ikaw something para sa iya pero ang friend mo gin nga true friend nga ginasaligan mo tanan nahibaluan niya kag tanan sa iya nahibaluan mo man amo na isa ina sa mga liabi man nga ang openness nga ginatawag nga labi pagin nga nagabakod ang isa ka relasyon bilang mag-abyan. Alas 2:39 Action Radio Philippine Standard Time aton man Dr. Alfred Spear Mangustin T. Hindi man na naton pagkalipatan kay nga amo inang nagaisahanon nga supplement nga himo halin diri sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval. 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Nagapabakod man sa aton sinilawas kag rich in vitamin C ang aton sini Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea kinahanglan naton ina sa maulanon man nga panahon kag kun medyo mahuyang-huyang man ang lawas naton makahatag resistensya. Isa lang gid katibag ang kinahanglan naton para sa imo adlaw-adlaw pati na ang bugos naton nga pamilya. Magamit naton nina sa tubtob 1 ka litro nga tubig. Hindi lang ikaw mabenepisyuhan kundi ang bugos man nga pamilya. Kag sa nasiling na naton ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea nami ni siya makabulig sa mga ginaubo kag sa mga ginapneumonia tungod may antibacterial, antiviral kag antifungal effect nga makapaganhagan sa infection ninyo sa baga kag sa chronic mga iban pa nga mga pulmonary diseases. Okay? Ina pwede man natin mabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar kag diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Yes, available gid sa tanan nga wakong Chinese drugstore kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Be smart, be fit and be healthy. Syempre, mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Magabalik si Tita Wilma pagkatapos man sang aton commercial break. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Patayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo
Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Alas 2:44, Action Radio Philippine Standard Time. Siyempre, padayon man si Tita Wilma. Pero antes man nagkumalipat ang aton Dr. Pinoy Squalene Capsule. 100% pure squalene, wala inalamod chemical. Kag wala sa malay nga side effects sa ito ni kayo yung lawas. The best nga immune system booster. Naka-soft gel ina siya, squalamine, 100%. Kag siyempre, ina may omega-3, may fatty acids, may damo pa sang mabulig sa ito ni kayo yung lawas. Tandaan lang ginaton, magluwas nga ginapabaskog niya ang aton sini immune system, naghatag dugang nga energy sa aton. The best pa nga cleanser kag regulator sa aton dugo. Kung dugo gani neto nang involved, problema mo ang imo nga blood pressure, blood cholesterol, blood sugar, ang imo nga potassium, ang imo sodium. Kung taas imo sodium, hindi nami. Kung magtama man kanubo, hindi man nami. Kaya nga lupugon, kaya kung kulang asin lawas mo, di ba? Kaya syempre, kung mataas man ang imo creatinine, ang imo man nga uric acid, kaya na mo sa dugo na natuntinan, kaya kinanglan naglaw-law, cleansing, ma-regulate na para mangin maayo ang atong lawas kag mangin active kita. Kung problema mo, ara na dira 3 times a day. Ang imo pag-inom sang Dr. Pinoy Squalene Capsule 30 minutes before ikaw mag-count. Palamangkutan nun sa aton produkto kag sa imo ginabatyag ara aton Dr. Pinoy Hotline 441-1299 kag nahamtang man ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated kag nahamtang sa Art District sa may Lopez, Mandalaga. Mabakali na sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar kag sa tanan man nga sa ngasang Sincere Drugstore kag Naguas Grace Pharmacy. Sa tanan man nga sa ngasang The Generics Pharmacy. Alas 2:45 na Action Radio Philippine Standard Time. Gayuhom ako kay nga kadamo gid sang naka-relate man sa aton sini nga gintakal nga tupiko iya karon nga adlaw na hanungod sa pag-abyanay friendship. Wow, importante ginaiya mo. Muna mga palautwasan ta, di ba? Ay, mga anak. Silinggan ni Sis J all the way from basta, ara lang siya sa ibang mga lugar. Sis J, good afternoon. Silinggan, very true, good sis. Ang advice mo, I'm very thankful for your friendship. Oh, thank you, man. Sa pagbagton sa akon as your friend. Kag syempre, ari pagilirio, mayong hapon, Tita Wilma, relate much gid. Once may dulang pagsalig, gakaamat-amat kagidula sa iya. Amoy ng hambal ni 8598. Kagari pag hambal sa isa, Tita We, good PM, kabudlay gid man kon madula ang imo pagsalig. Ilabi na sa imo miga or migo nga kalitan ka. Aluoy man imo. Papamo ka na, aluoy man imo. Okay, 36-28. Thank you, kid.
Good PM, Tito We. Pag-wait lang ko, pamatigid ang bana ko nga gwapa. Gwapo guro. Si Chi Makilan, kapanahi subong. Salamat kay Tito We. Maricel Gali, bana niya, no? 0084. Salamat man. Regards lang kay Nonsi, kapamati subong. I love you, Papa Nolski Gali. 3741. Man sa makarelate, makayuhong lang gid kita mo, no? Read Heaven Guarino, good afternoon, Tito We, from Paglaong Village, Barangay Mansilingin, Bacolod City. May damo gid nga salamat sa imo pag-upod kay Tito Wilma karon nga hapon. Ada si Mama Nening Munias Guarino nagapamati gid sa Paglaong Village. Kay Inday Mary Grace Eugenio for me, mayong hapon, Tito We. Hi sa kids ko, kay Gracelyn, Jaya, and Lyra. Salamat gid. Kag Action Wilma, good afternoon. Monitor your wonderful program. God bless and more power. From Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Thank you, Ma'am. Good PM, Day Wilma. Basta may load ko, gabantay. Gikus ang programa mo. God bless and Day Wilma. Yes, salamat man sa imo, Ma'am Christina Santiago. And sorry, Mama, yung hapon, Tito We, manamyaw ko gali sa Family Perez. Kag Aportadera. Kag gwit ko kay EJ. Happy birthday sa Barangay Lagranja. EJ, happy birthday. Halin kay Ads Rima. Totoy Bibo. Good afternoon, Tito Wilma. Monitor kami diri sa La Carlota. Greet ko lang si Maninay Bibing Talion. Kag sa akon asawa nga gabaka-baka pananom. Oh, wow. Saludo ko. Mapisan. Thank you, kid Tutoy Bibo. Kag yes di naman sa ilananday Gingging Perez. Kay Mama Melinda. Mayong hapon lang dira kag kay Carmen sa inyo man anak. Salamat, kid. Benji Bernardas, Tito We. Monitor lang ko di sa Vessel and Shumaru. Greet ko lang da gali sa pamilya Bernardes Dolioso family. Kag sa asawa ko nga si Maria Elena Bernardes, Mama Juliana, Nanay Rosemary, kag Manang Ruby. God bless, Tito We. May damo gid nga salamat. Kadamo-damo sa inyo, pero balikan ko lang na dugay-dugay. May nakita na ko diri nga naka-relate man kay Ina. Siling niya na, pwede ko mabasa imo ang imo account kasi siling niya, true, kanugon lang nga sobra pa sa utod ang pagtrato mo, pero traidoron ka pa kag ibilin sa ere. Hindi pa kontento. Pagubaan ka pa, sakit pa sa breakup sa nobyo. Kaya ako mas ginalabaw ko ang miga ko sa boyfriend ko. Tungod mas una siya. Kag para sa akon, ang true friend, budlay pangitaon. Kurakin na siya dahil. Ha? Kung sa mga bugas, isa lang na siya, kabudlay pilion. Diba? Haga kakita lang tatuod nga friend die hard kag wala ga kadala sa kwarta at talagsa kag laka-laka lang ginayaday na Christian Roa, good afternoon. Salamat man sa pag-upod kaya Tito Wilma karon niya nga hapon. Utwasan mo tapos amo pa na sorry pala, utwasan mo tapos amuhon ka pa na gali. Biktima ikaw sang masiling kita biktima ikaw sang mahingaliton nga klase sang amo. Okay, Bing Jam, salamat gid relate much damo ko na kilala. Ga-react dayon na. Tawari na ko galantaw sa imo. Kumusta sa tanan? Dala na ko sa damo-damo gid nga lalabhan ta. Subong gingging ni sa Porok. Porok 8 sa Barangay Tangob. Salamat. Thank you all. Mayong hapon Tita We patamyo pamilya Sagal Istabelo kag Helico sa aton sa Victorias sa Idi Magalona kag sa Victorias from Ray Sagal tagig sa TBGC Diyos to lang na anay kay gusto ko man ka maubuson pero oras tao alas 2:51 mabalik pa si Tita Wilma para sa aton horoscope when you relax lang ari na nga ton pilaman ka mga commercials Kapag doble, Agapasang banwa, mabugaw na hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Okay, padayon man si Tito Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Ang ito na panyawan linament na rin, hindi ninyo pagkalipatan, ha? Ang aton balanyos para sa inyo, mga ginabatsyag, especially kung ikaw may rayuma, ikaw may arthritis. Kung nagapalangot-ngot ang inyo sini mga joints sa inyo kamot kag sa inyo mantiil, ang sa mga tudlo sa inyo tiil, ang inyo tuhod, inyo mga batiis, banyusan lang inasang, panyawan lang naman panyawan, manunggal ina sa aton pulong. Ganida kung mabuligid sa inyo mabatyagan. Nga pagpalanakit sa inyo sinilawas. Sa sakit pagid sang tiyan, butod-butod sa tiyan sang bata. Kag sa mga pilas, kung mapilas ka mo, hugasan anay kag patuluan sang panyawan liniment. Kay nagakuyom ang pilas. Okay? Mawakal man ina sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar diri man sa amon sa siyudad sa Bacolod, ada sa mga butika sa tubang kakilid sang Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Diri man sa idalom sa Action Radio sa Jack's Marketing. Kag dira man sa mga butika sa Binalbagan. Kay Maylaw Capino, happy birthday. Birthday mo sa bong. Kasita ko mo. Nang Betty, mayong hapon lang dira. Madamo gid nga salamat. Relax lang. Ma-horoscope anay si Tita Wilma. Bantayang inyo tag sa ka-zodiac sign. Karon iyang adlaw. Kung anong inyo sinimabatian nga horoscope, ano subong Tita We, Sabado. Marso 7, tuig 2020. Ang mga natao, Pebrero 19, tugtong Marso 20, mga Pisces. Pisces, inang ginatago-tago mga kalain sang buot sa imudughan, gubuon niya ginang adlaw mo. Adi, dulaan na. Focus ka, concentrate ka, magpangamuyo ka para makaangkon ka sang good vibes. Kag ma-attract mo man ang swerte. Hindi mo pagpuluton ang basura nga ihaboy sa imo. Kinahanglan mamati ka sa husto nga tao. Nagkuha mo na ng punto, ha? Hindi nga kung ano lang mabatian mo, okay lang, ha?
Or kung ano mabatian mo, manginit ka dayon. Kinahanglan pamati ka sa husto nga tao. Maswerte mo man nga mga numero 7, Justin 9, 22, 37, kag 45. Lucky color, garnet red. Aries, Marso 21, tubtob Abril, Justin 9. Kung wala ka sang mabulig nga material, ha? Inaya sunod sa horoscope mo, Aries, ha? Kung wala ka sang mabulig nga material sa imo best friend, tagai siya sang imo panahon. Kag makaupod mo man karon nga adlaw ang mga tao nga wala unta sa pagtinguha para nga mapaayo man ang ila sitwasyon sa ila kabuhi. Mga pisan, Arian. Maswerte mo nga mga numero 35, Justin 9, 39, kag 44. Lucky color, dollar green. Sa mga Taurus, Abril 20, tubto Mayo 20, isa mo ka investment, amo ang pagtuon sang personality development. So, dira nga bahin daog ka dira. Kaya nga, makabulig ina para nga matuman mo man ang imo handog. Umpisahan mo man nga mag-save ka kang magtipon, Taurian. Maswerte mo nga mga numero 5, 9, 27, kag 39, lucky color beige. Yes, Gemini, Mayo 21, Tubtubunyo 21. Sa mga Gemini nga mga ginikanan na, importante sa imo bilang ginikanan nga tudluan sa mayo nga pamatasan ang imo anak o kun kabataan. Kung ang bata may ara kinaiya or batasan nga may pagka-rebelde, ara sa imong authority, nga situhon siya. May otoridad ka gidya para situhon siya. Kung nagatubo ng sungay niya daw hindi mo balia ina. Pero kinahanglan hindi sa puwersa nga papaagi. Gemini, kinahanglan hindi ka mangin pabaya sa imo sini anak. Maswerte mo man nga mga numero 3, 15, 25, 32, kag 44. Lucky color, fuchsia pink. Sa mga Cancer, Hunyo 22, Tuktub Hulyo 22. Para magdula ang mga negative vibes dira sa imo ginaestaran o kung worst o kung ang worst pagid nga hindi maayo nga senaryo nga posible ma-encounter mo karon nga adlaw, magpa-feng shui ka suno sa imo nga horoscope. Kag dapat mangin mahinalungon ikaw sa tanan nga tion. Maswerte mo nga mga numero 3, 11, 15, 29 kag 41. Lucky color green. Leo, Hulyo 23, Tubtub Agosto 22, ibutang mo gid permi sa pensar mo, kaghimuon mo ang tanan nga mga natunan mo. Kung may tao nga magpalayo, hindi bot silingon Leo, katapusan na sang kalibutan mo. Padayon ang imo kabuhi. Kagdumdumon mo gid nga kada adlaw, kada aga, may dalagid ina nga pag-asa kag paglaom sa imo. Mga maswerte mo nga mga numero 7, 9, 23, kag 44. Lucky color, orange. Nabatian ang unang bahin sa itong pagbasa sa inyo text sa ka-horoscope para karon nga adlaw. Action Radio Philippine Standard Time, impunto las 3. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Life Extension, Vitamin D3 for longer.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Action Radio Philippine Standard Time, alas 3:04. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Yes, padayon man si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Dumayo posing mo da, may peace ka pa. Okay, Sis Jay, kay Buday Maro, abaw, si ama ko ipafongsoy ko ni ha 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 ha. Toto Eduardo Espaliugo Jr., salamat man sa pagpapod kay Tita Wilma karon nga hapon. Dan sharing at Wilma, Fred Sniper Kanoy, kay Sir Roger Montalvo. Hi sir, good afternoon, thank you so much. Kay PL Dialing, nga nagawpod man. Siling ni Buday Maro. Siling niya, makarelate ko, pero daw hindi. Pa ko kayo home gid, kay fresh pa. Pero at least, paano okay na. Kag bato na, bato na. May gaabot gid man, kag, gaabot gid man, kag may managakadula. Okay. Kag amuna, ako sa amon subong. Thanks gid sa pagbasa sa comment ko listening here in Hong Kong. Salamat gid. God bless. Buday, thank you man and extra careful. Nonoy Tahones, salamat always gid ko ga-monitor sa program mo, Tita We. Paudwasan mo tapos amo pagali ang hindi kay chindi kag malibak sa imo feeling tuod sa tubang mo pro backfighter gali ha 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 ha. Ay nga mga anak kamo amo gid na. Nenen Makabinlar, Vicente Sebulin sa Barangay 14, thanks gid to we. Mayong hapon lang dira. Gayo home lang ko. Abi nyo gusto ko gid basahon tanan ninyo mga mensahe galing kayong oras tabala. May talapuson pa ko ho. Sa mga nagahulat sa ila iya nga mga zodiac sign, unfair ko din ani Tita We iya mabasa. Virgo na kita Tita Wilma, pamati mga Virgonian, Agosto 43, Agosto 23 to Setyembre 23. Virgo, bisan may batasan ka nga mabinuligon, ha? Bisan mabinuligon ka, hindi maayong epekto sini sa tao nga ginabuligan mo. Kaya nga, hindi na siya magpaninguha. Ang himuon niya na masalig na lang sa iban. Ang himuon mo, Virgo, sa imo horoscope, buligan mo siya nga makatindog sa iya kaugalingon nga mga tiil. Maswerte mo nga mga numero 14, 17, 35, 39, kag 47. Lucky color indigo. Sa mga libre naman, Setyembre 24 to Oktubre 23, Libra, abi panarang kaugalingon mo sa mga maayo nga mga tinaga nga gamiton. Hindi na mga makasakit. Never mind, ang mga nami lang pala, ha? Kaya kung gusto mo nga ma-correct ang performance mo sa trabaho, pamatian mo ang suggestion sa mga tao nga nagapabatsyag sa ilang concerns sa imo. Okay? Maswerte mo man nga mga numero, Just 19, 29, 33, kag 47. Lucky color, magenta. Scorpio, Oktubre 24 to Nobyembre 23. May nagahandom sang kalaw ay manyaman. Sa horoscope mo, may nagahandom iya sang kalainan mo. Gani halong ikaw, Scorpio. Abi mo nagaugyon man ang panahon sa imo para nga labi pagid nimo nga ma-develop ang imo ihibalo. Padayon na lang ang imo pagpaumod no? Magpaubos ka, kag himuan lang ang maayo. Kay hindi kagid pagpabayaan sa ngaton mahal nga Dios. Kaya maswerte mo nga numero 7, 17, 23, 29, kag 33. Lucky color cyan blue. Sa mga Sagittarius naman, Nobyembre 23 to Disyembre 21. Sagittarian,
Kung hagaron ikaw sa mga kabarkada mo, hindi ka gid magpadali-dali, ha? Relax. Gamita ang pensar mo, hibaluon mo man ang ila katuyuan sa imo. Kung paghimo sang malain, ang pamatyagan mo nga tuyo nila sa imo, antad ka sa ila, magpalayo ka para hindi ka maulan. Mga maswerte mo nga numero 13, 19, 21, 29, kag 41. Lucky color, lilac. Capricorn, Disyembre 22, Tubtubinero, 19. Oy, positibong resulta sa application mo kay makaangkon ikaw sang madamo nga money, bulig ina sa imo. Ha? Pero may paandaman nga maguba ang imo pamilya. Ay sad. Horoscope lang, kalingawan lang na ha. Kag kinahanglan lang mangin maalam ka sa pagdesisyon, Capricornian. Maswerte mo nga numero 12, 17, 25, 29, kag 44. Lucky color, emerald green. Aquarius, Enero 20, tubto Pebrero 18. Ang tanan, ha? Ang tanan nga ginahimo mo, may epekto gina. Gani, hindi ka magmangin maiya-iyahon. Hindi ka maging selfish nga kauhilingon mo lang ang imaintindihon. Kag kinahanglan mangin makatarungan ikaw sa imo man mga hulag kag sa imo man mga ginabuhan. Kung mapaslawan ka, hindi ka dapat madulaan sa paglaom. Mga maswerte mo nga mga numero 10, 13, 17, 29, kag 41. Lucky color, silver. Yes, nabatian nato ng itong text sa zodiac sign para man sa itong horoscope karon nga Sabado, Marso 7 tuig 2020. Pero antes man, syempre, oy, nga to na pagpangapikaping atong sa ni coffee break po na atong Zenthone Plus Coffee Mix. Ang kape nga suwabing aroma, suwabing timpla kag suwabe ang sabor. Ang kape nga sa diin, may kape ka na may bulong ka pa, tungod ini ang himo halin sa balunggay, soya, kag xanthone. Kag sa isa kita sa nga pag-inom mo sini, makakuha ikaw sa mga vitamins kag minerals plus pa sa insoluble fiber nga mo nagatinlo sa aton colon o kung aton man tinain. Ang Xanthone Plus Coffee Mix pwede na ito nila mabakal sa mga tsindahan dira sa inyo tag sa kalugar. Kag pwede man kita makabakal online. Para mahapos idulong pa sa aton balay. Pwede ka mo magkalagin sa www.kalusuganyan.ph kag syempre araman sa Kalusugan yan Facebook page. Ang authorized online distributors ng Xanthone Plus Coffee Mix, syempre, Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag ang Klinika de Alternativo Medicina. Kag pasensya na ha, pasensya sa aton sini mga palangga nga mga tagpalamati apang si Tita Wilma magapaalam na sa aton pagpangalagad sa siniiya nga hapon. So, happy weekend sa inyo tanan. Kag sa ngalan man sang amon sa akong mga partners sa technical control, Action Oliver Pason, kag Action Elroy Dutilios, sa ngalan sa amon station manager, Action Nona Di Mala Magbanwa, amon productions chief, Action Rex Cantong. Tub-tub naman liwat sa Lunes. Happy Sunday and happy family day para buwas. Standby na sa matsunod nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,